Naglabot sa masobra 600,000 pesos ang inisyal nga balor sang halit nga ginbilin sang dako nga sunog nga nagluntad sa barangay Benedicto, Jaro, Iloilo City kahapon. Base sa data sang Bureau of Fire Protection, Iloilo City Fire Station, 52 tanan ka mga balay ang ginlamon sang kalayo. Kung sa diin 4 ang may ara sang partial nga damage kag 48 naman ang naubos gid guba. 249 ka mga individual ang apektado sang sunog nga nagapabilin sa karon sa multipurpose building sa nasambit nga barangay. Sa interview sang Bomb Radio kay Fire Superintendent Melanie Habawel, ang City Fire Marshal sang Iloilo City Fire Station, iyagin pahayag nga base sa ila inisyal nga investigasyon, electrical in nature ang sunog sa isa ka balay nga human sa concrete kag light materials. Sano kay Habawel, wala sang tawo ang abong balay nga ginhalinan sang sunog. Pahayag pa sini, wala sang casualties nga na-record, apang mayara sang ginrespondehan nga mga individual nga naglain ang pamatiyag, napilasan, kag nakaangkon sang minor burns. Gindugang pa ni Habawel nga nagapadayon pa sa gihapon ang ilang nga investigasyon sa nagluntad nga sunog. Do combination man pero ang do up and down ang balay. So wala tawo amo ni ang ginalantaw nato nga ginhalinan based sa assessment sa aton investigators kag sa statements man sang witnesses ito. Record kita no sang mga 52 ka households ang affected no maapat diri ang partially kag 48 diri ang totally damaged. So may 249 kita ka affected individuals.